Agi sa adjusted El Nino measures ang manginbulig sa ginabanta 90,000 ka mga mangunguma sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Iloilo Governor or 3rd Defensor Jr., bango sa limitado nga supply sang tubig sa probinsya, mag-focus ang bulig nga ihatag sang Iloilo Provincial Government sa iban nga sektor sang panguma kasubong na lang sang pagsagod sang kasapatan. Dugang pa sang gobernador, target sang gobyerno probinsyal nga makadugang-dugang sa palangabuhian sa mga mangunguma paagi diri. Bangod nga mas nubo ang pagkinahanglan sinisang tubig kung ikumpara sa mga pananom, ilabi pa subo nga ginakulang ang supply sang tubig. How the diversion to animals, sapat. May mga mabulig kita sa sektor sa sapat na sa masarangan ka para makadugang-dugang kita sa palangabuhian. Iti ang unay nga kinahanglan nga tubig sa aton nga kumahan kulang. So sa iban kita nga parte sang agriculture ma-focus. Ang kapin pa ang mga pangpartiya sina naway gid nagadepende gid sa tubig pero sa umay kadto iban naton nga mga so that is Kinahulat pa sang Iloilo Provincial Government kung wala anong manginteresasyon sang sangguniang panaluhigan sa pagdeklara sang state of calamity sa probinsya sang Iloilo. Itisikat K5, Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kaghalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.